Bombo Business News. Sa balita sa patawag sa negosyo, nagtaas man sa 2% ang cash remittances sa mga overseas Filipino workers sa 2.71 billion US dollar. Sang Mayo gikan man sa 2.66 billion US dollar sa muman nga bulan sa nagligad nga tuig. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, sukon BSP, ang kabugusan nga cash remittances halin Enero tubtob Mayo naglabo sa 14.11 billion US dollar, isa ka 2.5% kapag taas kung ipaanggid sa muman nga panahon sa nagligad nga tuig. Kinatagan pagtambod sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang remittances padayon nga nagasuporta sa kita sa mga pamilya kag paggastos sa mga konsumidor. Samtang ang Estados Unidos naman sa Amerika ang nagapabili nga nagapanguna nga ginhalina sa mga remittances nga ginasundan man sa Singapore kag Saudi Arabia. Apisar nga ini ang pinakamahinay nga pag-uswag sang remittances sa sulod sang 4 ka tuig, ginpahayag sa mga ekonomista nga suporta sang overseas Filipino workers para sila pamilya nagapabili nga mabakod sa piyak sang pagpanghangkas sa ekonomiya sa luwas sang pungsod.